pagbulig sa kabataan kag tigulang sa komunidad kag paggiya sa mga yara sa malain nga direksyon. Ini na ang lifetime commitment sa mga kapuso tanga ginpili nga mangin social worker. Silang nagaserbe nga kasanag sa mga persona nga may madulom nga pananawan sa life kag amo man ang naghatag sang suporta psikolohikal kag emosyonal para makabalik sa normal nga pagpangabuhi. Halos katunga na sang kabuhi sang aton bisita, ginspend niya sa paghimo sang sini nga mga bagay kag subong 2022, may isa ka dako nga grasya nga nagabot sa iya. Ang ini nga milestone sa kabuhi sang Ilongga nga nagmadinalagon sa pihak sang edad aton lantawon. Mga kapuso, isa na naman nga strong working mom ang makachika ta this morning. May dala nga inspirasyon that it's not too late to dream. Hindi man lahog-lahog ang iya na agyan until finally her prayers were answered sang nalakip ng iya pangalan sa listahan sang passers sa 2022 licensure exam for social workers. Ari na si Ma'am Lenore Enriquez from Kasing-Kasing Molo, Iloilo City. Mayong aga, Ma'am Lenore. Welcome to GMA Regional TV Early Edition. Good morning, Ma'am Kate. Good morning, televiewers. Good morning sa aton nga mga abyan sa nagatanaw subong sa GMA Regional TV Early Edition. Ano subong ang trabaho mo, Ma'am Lenore? May mga anak ka na bala? Kamusta ang pangabuhi? Ako si Mrs. Lenore Ravena Enriquez, 55 years old. 4 ang anak, 8 ang akon mga grandchildren, all lovely girls. Kagang akon obra, ara ako sa city government bilang isa ka daycare worker too sa sulod na sang 25 years. Congratulations ha, kay finally ginsabat na ni Lord ang madugay mo na ginapangayo ang pagkapasara sa licensure exam for social workers. Isa ka na gid ka registered social worker subong. Yes, okay. Grabe gid ang akon pasalamat sa aton mahal nga makaako. Ang ginhatag yagid ang akon ginapangayo nga maging registered social worker. Kay ang akon nga trabaho, ang field ko ara gid kag ang passion ko ara gid sa sini nga institution. Your children for sure are very proud, gid. At the age of 55, you've proven nga pwede pag hindi malabot ang dreams basta magtiyaga lang kag dapat mangin maukod. Paano ka bala nagpreparar, Ma'am Lenore, antes sang exam? Mga makapila ka beses ka man nag-take sini? First time ko kag sa through prayers na sabat man ni Lord ang akon nga pangamuyo sa iya nga makapasar sa board exam. Nabalaan ko nga si God ara kag ang akon mga support system, ang akon nga family, especially ang akon kabataan, ang akon mga office mates, ang akon mga mentors, ang akon boss, naga-support gid sa akon. Lodi kagid namon, ma'am, kag sa iban pa da nga moms who are watching being a working mom. Anong pila lang sa makabig mo pinakamabudlay nga eksperyensya kag mga bagay nga sadto ginsakripisyo mo? Dako gid ang akon nga struggle tungod nga financially kabudlay gid sa pag-eskwela kun nga kulang ang imo nga inugbayad sa tuition, may bata ka pa nga naga-eskwela kag naga-depend man sa imo. Pero ang akon faith sa Ginoo wala gid nagkulang. Ang akon salig sa akon kaugalingon, perseverance sa akon nga pag-obra, dedikasyon kag ang passion ko sa akon nga gusto nga maging social worker. It takes hard work, gidya, kung gusto mo mangin isa ka Iloy. Ikaw, Ma'am Lenore, nga aman sa malawig nga tion, wala gid na change ang imo handom nga mangin social worker. Ano may ara sa sini nga propesyon nga gusto mo gid ikabuhi? Isa ako ka solo mom, vow survivor. That's why na-encourage gid ako, naging challenge sa akon ang pagiging isa ka biktima man sa pagpang-abuso sang isa ka partner sa akon nga pangabuhi. Subong ya nga ari na, isa ka na gid ka social worker, registered na. What are your plans pa, Ma'am Lenore? Ang akon pagid mga plano sa akon nga kabuhi bilang isa naka-registered social worker nga matutukan ko man ang akon nga mga
mga handom nga mabuligan ang nagakinahanglan sang akon nga bulig, especially nga maging isa ako ka vow advocate kag ihatag ko man sang bug-os tagdedikar sa akon nga trabaho ang akon subong nga profesyon. We're excited sa nagahulat pa nga opportunity for you. This time, leksyon nga gusto mo ibilin sa mga kapuso ta nga nagalantaw, Ma'am Lenore, ilabi na ang mga nagakapaslawan man kung kaisa sa ilang nga mga handom. Hindi sila magdula sa ilang nga pagtuo sa Ginoo, hindi sila magdula sa ilang pagsalig sa ilang kauglingon. Ang ila handom matuman ina kung sila porsigido gid nga malabot ang tanan-tanan nila nga gusto sa ilang nga kapuhi. Salamat, Ma'am Lenore Enriquez. Again, congratulations sa milestone nga imo nalabot this 2022. Salamat Kate, salamat sa aton kapuso. Duga nga impormasyon kag good vibes sa pagbalik sa GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.